ikaw ginarayuma, imni sa alibunti. Kung ginayuti ay, ginaubo, diarrhea, kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibon leaves will go a long Time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love. This Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Narito na ang isang nanalo ng special prize na Bombo Radio AM FM Radio with LED lights. Rechargeable, handy at hindi fixed dial. Plus 500 pesos cash. Ay, dari na mga kabaran ato sa nga replacement nga winner no sa ato special draw sa subaga daw sang Martes, petsa 16 sa bulan sang Disyembre 2025. Gi-verify na sa ato sa ring after representative na gamit sa proof of purchase sa Omega Pain Killer no. Iya sa ligin gamit nga proof of purchase. Attention dra sa taga Purok o kon 3rd Road Alunan Yulo Extension, Barangay 35 Bacolod City. 3rd Road Alunan Yulo Extension, Barangay 35 Bacolod City. Congratulations kid sa kay Johanna Manakel. Johanna Manakel sang 3rd Road Alunan Yulo Barangay 35 Bacolod City. May anong ka-oras na sa pag-claim sa imo sa ring premyo. Isa kay FM radio set no, may LED light, may flashlight na kag wala na lang sang sa isa lang ka estasyon. Rechargeable na radyo, limited edition lamang ini no, kag dugang nga 500 pesos ni cash. Kung makabot ka within 6 hours no, on or before 1, 2, 3, 4, 5, 4:15 sa hapon. On or before 4:15 sa hapon, dapat ari ka na rin sa estasyon sa Bombo Radio ha. Johanna Manakel sang 3rd Road Alunan Yulo, Barangay 35 Bacolod City. Congratulations! Bombo Radio Bacolod. number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
Kagkaroon sa kasagpon sa taon matalong na sukilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Maayong adlaw sa imo, sir. Ako gali si Tess. Tuto lang itawag sa akon, Tess. Manghod ka man sa akon eh. Hindi lang sir ah. Ati, sige to Kuna mo sinang luyag mo. Bana mo galing hardinero nila ni Joy nga close friends ang kapid. Ay, nasugid na gali nila sa imo to. Kabalo ka, Tess. Ginbaton ko na ikaw diri sa panimalay ko. Tuhod kilala ka sa mga anak ko. Nagasalig ako sa imo nga maayo ka nga klase sang tao. Hindi ka magkabalaka to Kilala ko na ang kapid mo. May maayo na kami nga pagtamdanay. Maayo kung subong sina. Mahimo ka na nga makasugod, buwas. Ay, salamat gid Toto, Frederick. Nang, amo ning kwarto mo. Baw kalapas ang kwarto nga ini. Do mamag-uman ko ba? Kabay nga manging komportable ka diri nang. Salamat gid sa inyo nga duwa May trabaho na ako. Baka bulig na ko sa bana ko. You're welcome, Nang. Toto, Frederick, jutay na lang dagaling aton bugas. Para na lang buwas. Sige. Mapa-deliver na lang ako sa ginsukian ko sa bugas. Ano pa ginang wala, Tess? Habon gali to para pang labada. Palihog na lang lista sa mga kinanglanon baklon. Kaya ang kapid na ang mabakal sina. Dito na sila bakal sa supermarket eh. Ati, sige to Nang, nakaabre ka sa isa ka dilata nga lokos? Wala na di sa kabinet? Wala man day, Casey. Sige na lang nang wala sa kaso. Idugang ko lang di sa listas ng balaklon ko Ay, nalipat ko gali day. Butangin na lang da listas ang kandila nga puti Kandila nga puti? May ara kami stock sa kabinet nang ginagamit namon kung mag-brown out. Dapat may stock gid ka mo. Hindi lang para sa brown out. May altar ka mo. Pero wala ka mo nagasindi sang kandila diri. Hindi bala ina maayo. Nang? Para sa ano ning mga kandila nga puti? Pilagid ka puto singin bakal mo haw. Ginpabakalin ng Tess Limagid ka puto sang baklon ta? Hindi pa manipis ta minatay. Ay, baklon ta na lang. Kay may altar kuno kita sa balay, pero wala kita nagasindi sang kandila. Kag nagapangamuyo sa aton altar, hindi na kuno maayo. Wala kuno kita sang protection. Tuod ka? Girls, timing lang gid. Nga nagkuha kita sa timbang. May ikaw po na kamo diri sa balay kung wala ako. May katuan ka pa? Oo. 2 kagabi man lang wala ako diri. Mapamanila ako. May transaction ako dito. Baw, timing gid matuod pa. Nga rin na sinang test pa. Halin sang wala na si mama, first time ni nga hindi ka di makapaulit diri sa balay pa. May rason gid. Kung nga may timbang kita sa buong. Hindi ka magkabalaka pa Dako na kami. Kabalo na kami sa self-defense na ginatawag. Ay, kung sa bagay. Hindi na kamo mga bata gagmay. Kag hindi tanan nga oras, ara lang ko sa tupad ninyo. Ara man si manang test ninyo Dako ang salig ko sa iya. Nga hindi niya kamo pagpabayaan.
magkaon ka mo gali. May pisto gihapon si mama ninyo sa lamesa? Oo, nang. Ginabutangan gyapon namon ng iya pinggan sang kubiertos. Nga nang haw? Wala Namagulang ko Gusto lang nga binamon nga daw ara lang gihapon si mama nang ginabakal na namon gani ang iya paborito gihapon nga pagkaon. Para kung magkaon kami, yung nagasalo lang siya gihapon sa amon. Regid na nga, nagapadamo-damo lang na sa hulugasan mo. Aba, wala sang kaso, Inday JC Kasimple sini nga obra. Aw panghugas ang pinggan. Simple nang. Pero ginalalisan pa ni namon ni Kissy sa una. Ay, sa tiin na gani siya? Milagro nga wala siya nagaikog-ikog sa akon ba? Kabalo ka nang. Mahinadlo ko na si Kissy mo. Ati, hindi naman siguro subong kay wala na siya nagatapik sa imo. Sus, abi ko kung nagaano ka diri sa kwarto. Nagatanaw ko sa mga photo albums natin upod si mama Naidlaw lang ako sa iya. Gusto mo big hug? Oo, JC. Dali di. Kaya nga akong big hug, oh. Salamat din sa big hug, ha? At yan, kamusta ng pamatsyag mo? Ay, medyo okay na. May pictures di si mama sang hubin pa siya. Okay lang kung ilisan ko ang iya picture sa frames ang amusin niyo. Okay lang, Ay, dali. Ilisan ta. Ba? Ano to? Hala? Sinang Tess? Nagapanguga siya sa pinggan kaina sa kusina. Ay, dali. Katuan ta siya. Nang Tess? Ano mo? Nang? Naano ka? Langin ako sa salug ba? Ay, nakatapakabi ako sang basa sa salug. Ay, mangulitan niya ako sa mga kasirula sa kabinet. Ugaling, nakadanlog ako. Ay, dali ka nang. Kay buligan ka namon na makatindog. Ay, salamat gid sa pagpatindog ninyo sa akon, ha? Ay, kasakit gid sa buli ko ba? Papungkuon ka na namon nang. Kag kami nang bahala sang nagtalalabog nga kasirula. Pasensya gid ka mga duha, ha? Naistorbo ko pa kamo. Okay lang nang Ikaw lang man ang nagapaminsar sina. Nauli ko na galing mga kasirula sa kabinet. Kag magpahuway ka na nang May boss pa man ang Day, mahimo ba lang nga antes kita magtulog sini nga gabi? Mga muyo anay kita sa altar ninyo? Masindi kita sang kandila, Tapos tadayon pangamuyo. Patyon taman ang kandila. Sige nang. Para nga matawhay man ang aton pagtulog na tatlo, Nang Tess, matulog na ta. Good night nang. Good night, nang. Good night man sa inyo nga duha. Oy, kung makasulod na kamo sa mga kwarto ninyo, panglakid ka mo, ha? Kita lang nga tatlo ang ari diri. Wala kita sang upod nga lalaki. Si Manang bala mo. Dumakulbaan man kami na sa ginapangambal mo yaman. Tuod man. Mangin alerto kita nga tatlo. Pero kung ano gid man ang mabatian ninyo nga gahod sa gwa, hindi gid ka mo magwa sa kwarto ninyo, ha? Bisan magkainano. Nakabati ka mo nga duha? Okay, nang.
JC, hindi ko katulog daw ginahilas ko. Ako amuman, kay daw nakulbaan ko yung sanggin pangambal ni Manang, nga bisan anong matabo, hindi kita magwa sa kwarto. Ay, maano ta para tuyon kita man? Si Papa, tulog na ni Ayhan? Siguro makahigda lang na siya yung daan kundiin, huragok na siya dayon. Ba, JC, nabatian mo? May nagbukas ang perdahan. Wala. Casey, may nagkalakat-lakat sa ating kwarto. Hala, sinuna? May nagkapanuktok sa perdahan sa ating kwarto. Sino ay hanina, JC man? Nakulbaan ko. Tumasingkit ko. Boss, tapulis ang kamot mong bapa mo. Nag-vibrate ang cellphone ko. May nagkapanawag sa akon. Sino? Si Papa. Sabdon ko. Hello, Pa. Jesse, wala sa may magwa sa inyo nga duha sa kwarto ninyo. May tao sa kwa. Pa? Paano mo nahibalaan nga may tao sa guwas ang among kwarto? Nagpabuta ako CCTV sa sulod sa balay. Konektado sa cellphone ko. Pang-lock ka mga duha. Ako na lang mamonitor sa nagkakatabo sa kwa sa kwarto ninyo. Oh, sige pa. Good morning sa inyo nga duha. Oh, magpamahaw ka mo anday antes mag-eskwela Ay, nang Tess, may nabatian bala kami kagabi. May nag-abris ang pertahan. May nagalakat-lakat sa guwas ng amon kwarto. May nagpanuktok min sang pertahan sa amon kwarto. Oo, nang. Nakabatyag ka man? Ha? Wala. Mahamuo kabing tulog ko kagabi. Ginsulod ayhan kita kagabi nang. Nadlo kami magwa sa amon kwarto ya. Ha? Wala ako makahibalo. Wala man ko sang nakita nga kinalain sa sulod sang balay. Pero maayo na lang nga wala ka mo nagwa sa kwarto ninyo. Kay safe ka mo nga duha. Ikaduha na ni nga gabi nga wala si Papa. Kaya na pa ko nagkapanguyab Pero ang mga mata ko, hindi pa yan magtulog. Makatilingala ini. Kung wala kita ginsulod lagdigat nga gabi, sino ang tao nga nagapanuktok sa guwas ang kwarto ta? Hindi kang kurusin ang Tess. Kay mamuok mong kunong tulog niya. Ba? Ara naman siya. JC, pamati lang tas ang nagakatabo sa gwa. Tabunis ang kamot mong baba mo Hindi ka magsinggit kung mahadlo ka. Okay? Pa, salamat kay nakapuli ka na. Duha ka gabi nga wala kami mayo tinilugan pa. May word nga nagkakatabo. Ipakita ko sa inyong recording sa CCTV. Patod yung makibuti ka mo sa makita ninyo. Areo, kaya i-play ko sa cellphone ko. Ara, tulokan ninyo sang maayo kung sinong among nga tao. Sinang Tess? Siya. Nag-sleepwalk siya sa duha ka gabi nga wala ko diri. Siya man lang gali. Wala siyang tuyo nga manakit sa inyo. Hindi lang ko maluya nga magwa ka mo sa kwarto ninyo. Kaya basi kung mahadlo ka mo sa iya. Hey, otik pa, anong himuon naton? Basi ko masulit naman Nakulbaan kami ni Casey pa. Hindi ka mo magkabalaka. May kilala akong espesyalista nga makabulig kay Tess. Ipatanaw ko siya. Agud mabuligan siya nga malikawan na mag-sleepwalk liwat.
Salamat pa. Abi namon kung may ano sa aton sulod balay. Salamat gid kay sinang test man lang gali. Magabiyang, di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang Seychelles nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara na hamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang Seychelles nga Batad. Ang Batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kag kalapad nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kung 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kung 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia daw kaangay ini sa para sa
parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subong man sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket
Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Sa isang
Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Shane, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, matamis na paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me. As my life goes. Ginagwanta ko na lang ang presence niya eh. Kay tinaluoy ako sa iya. Hindi ako gusto nga sakito ng balatsyago niya. Gani, hindi ko man lang makambal sa iya. Nga I found him uninteresting. Don't you find him wishy-washy? Ang balay ng type mo, inang tipo nga, dulop pa ron sang hangin sa kaniwangon. Hindi pareho sa mo step, bro. He's so macho. So exciting. I have to go na. Basi ko nakaistorbo pa ako sa inyo eh. Sigurado ako nga madamag pa kamo sang planohon. Makalina ako, dire. Shane! Shane, madali lang! Shane! Shane! Madali lang! Ipuin braso ko, Patrick. Babayin na lang siya na makahalin. Boy, ang kamot ko, Mila! Tagton kong kamot ni Patrick. Agay! Ning
kagat mong kamot ko. Ibuyan niya ang kamot ko. Mahalin ako diri. Shane! Shane! Hindi ako magbalikin. Ari na ako sa gwa. Ara, bitak sige nga padulong. Paparahan ko ina. Para! Masakay na ako. Nong, larga na. Shane! Shane! Hindi. Nagsakay siya sa taxi. Wala ko sinabtan. Lagso yung taxi nga ginasakyan niya. Shane! Sakyan? Hindi! Mamungguan ako! Hindi! Ma'am, ang lalaki nga nagalagas pala sa imo. Nakita ko sa espiyo nga nabungguan sa sang auto. Ano? Nung galog anay? Oo. Balik doon ko si Patrick. Nakita ko siya. Nagtindog siya. Kadagtulok din sa ginasakyan ko nga taxi. Buot silingon. Hindi gaman lala ang igo sa iya. Nong, sige na. Mahalin na kita diri. Oo, tay. Tatlo ka adlaw nga wala ako naka-report sa klinik. Tagbisan si Kay, wala untat ang panawag sa akon. Kapag nabalbaran ko lang siya, magnatrangkaso ako, bisan wala. Gusto ko lang na magpabukot diri sa kwarto ko. Nagkalain ang buot ko. Tagsa nga madumduman kong ginhimo ni Mira kag Patrick. Nahuya ako sa kaugalingon ko. Kag gusto ko sila nga panampaon sa to mga kasakit na ginabatyag ko. Pero mas masakit. Wala man lang nag-try si Patrick, istoryahon ako para magpaathag. Ang pagdumdum ko, kung kadampig ko siya, tungkol ginapangapinan niya ako kay Mira. Pero bisan text lang para mag-sorry. O kung tawag man lang sa telepono, wala ako sa napatunalin sa iyo. Kagtungod sini. Do pareho lang ang ginako niya. Nga matudang tanang nga ginhambal ni Mira. Silence means yes. Masamay ko mabatian ang linya ngayon ha. Kag-ama man siguro inang buot siningon sa paghipos ni Patrick. Gininto lang niya ako. Kabuang sa akon. Kadalisa ako nagpati sa maging panghambal. Kaging pakita nga hulag ni Patrick sa akon.
Si Lira. Mabangon ako. Buksan kong partahan. Nang? Ara na. Madali lang. Lira. Nang, nagpanawag si Kay. Makadto siya kuno diri karon. Kung tani, ginhambalan mo. Hindi lang siya magkadto diri. Kibasi kumalaptan siya sa trangkaso ko. Kalaslan pangadaan siya sa madasong nga simana. Ginhambalan ko gani siya nga may sore eyes ka. Pero okay lang kuno. Kay na-miss ka na kuno niya. Maayo pa siya. Namiss niya ako. Samtang si... Ay, nang. Kalimti na lang wala sang kuya nga Patrick nga to. Kung gingkadtuan ka lang niya diri sa nagligad nga si Mana, para nga magpaathag, basi kung napatawad ko pa siya. Nang, naghihibi ka naman? Kasakit, Lira. Mga ipang sakit sa ngipon. Kay mabulong. Gabuton mo lang kung di na may diferensya. Okay na? Matula na dayo ng sakit. Pero ang sakit sa kasing-kasing. Wala sang bulong. Kag hindi ako maghibalo. Kundi nang mas masakit. Inang nahibalaan ko. Isa lang ko ka-challenge sa iya. O kung na napamatud-an ko, nga matuod galingin pa si bangod ni Mira sa iya. Ano abi kay tama sa imo kabuot nang? Man kung ako sa lugar mo, madugay kung naging ganit ang babae nga ina, para nga madudla. Ano kayang laom ko sa do? Kung manahimo ako nga sala sa iya. Kung nga akig siya sa akon. Gali kay akig siya sa akon. Kay wala ako sang ginahimo. Buang siguro ang Mira nga ina nang. Kung nakaibalo ako, Lira. Gusto mo? Ipakastigo na ton siya? Gusto ko naging nga mablakayan ang babae nga ina. Hindi. Ha? Kulang ang kastigo para sa ilang nga duha. Gusto kong ipakidnap sila nga duha. Pagkatapos, gapuson naton sa dental chair ko. Kagdason, panggabuton ko ang tanan nila nga ngipon nga wala sa anesthesia. Na, amo na nang. Hindi ka mag-focus sa kalain sang buot nga ginhatag nila sa imo. Ang paminsaron mo, kung paano ka makabalo sa ila. Oo, ano? Butangan ko sang super glue ang tanan niya nga dental equipments para magpililit tanan sa kamot niya. May napinsaran ako nga paagi nang. Ano ina? Ipapangita naton ang salakyan ni Patrick. Kagpabasyahan sang pintura. Hindi. Aha? Sa banta ko, ang pinakamaayong ibalos ko kay Mira. Amo nga hindi ko siya pagsapakon. Ipakita ako sa iya. Nga daw wala lang sang tabo. Hindi ba na? Ay, mas maayo ina. Mas lang siya nga ma-frustrate. Tud wala ako nag-react. Kung sa bagay, kung mahibalaan niya nga nagahibi ka subong, malipay siya. Mas ka lang niya nga kadlawan. Pues, hindi ko siya pagkatagan sang kahigayunan nga makabatsyag na nagdaog siya.
buwas mismo, makadto ako sa klinik. Correct nang. Tapos kung madumduman mo si Patrick, paminsara lang si Mira para mailisan sang kainit ang kahidlaw mo kay Patrick. Gusto ka? Kay sala mo man abi nang mo. Tama gid sa imo kabuot. Man kung sa ako ni nanatabo, sang college pa lang, ginhangkat ko na sang inaway ang Mira nga ina. Ay, kung pareho lang kung tani ako sa imo ka isog eh. Wala na kung tani nagdangat sa amo sini ang kaakig ni Mira sa akon. Konpensa ron, mas maisog gagani sang sa akon nang. Oh? Nga man. Imagine, nasarangan mo nga paligaro ng tanan nga ginhimo sa imo ni Mira. Ay, maayo lang. Wala si Daddy. Kung makita ni Daddy ng itsura ko subong, mahibalaan niya ang ginhimo sang duwa nga pagsakit sa balatyagon ko. Kag sigurado nga hindi maglinong si Daddy. Basi ko na pang buhaton niya. Kung isugid abi naton kay Manong Jade ang gago nga Patrick nga ina. Lantawan lang naton. Kung hindi pagtumbaho ni Manong ang ila kumpanya. Hindi na lang Lira. Hindi ako gusto nga mangumid pa sa iba niya tao. Hindi ka lang guro gusto nga painitan niya si Patrick. Hindi ka magsiling nga mahal mo paghihapon siya sa pihak sang ginhimo niya sa imo. Ay, inagani pinakamasakit eh. Kaya nga abala nga bisan na kaibalo na ako. Nga ginainto lang niya ako. Ginapangita ko gihapon siya. Oh. Nga hindi gihapon matabunan sang kaakig ang balatyagon ko sa iya. Matpatawad mo pa bala siya nang? Ay, kung matuod ka naging challenge na ako sa iya, hindi ko ba siya mapatawad? Ginasiling mo lang ina. Kahumok balis ang kasing-kasing mo nang. Kaya ako gani. Dramahan ko lang ikaw, Jutay. Hindi mo bala ako mabatas. Batason ko siya, Lira. Hindi ka magkabala ka. Maagi ana siya sa buo sang dagong. Ante siya makapalapit liwat sa akon. Oti, paano kung hindi na siya magpalapit? Papasalamat ako kay Mira. Tungod giniluwas niya ako sa isa kadako nga sala. Ay, sus nang. Abi magkaon ka na lang Gutom lang ina. Halindri sa nahamtangan ko. Makita kong salakyan ni Kay na nagdulog sa atubang sang gate namon. Ay, nagkadtugid siya. Wala ko sang mahimo, kundi atubangon na lang ang amiga kong ini. Diyos ko, Kay. Hindi ka magtulog sa mga mata ko, ha? Bisa naka-sunglasses ako. Possible akong malatnan ka sang sore eyes ko. Baw grabe man ang ibo sa imo ba? Basi kung allergy lang ina. Kay kapula-pula gisang ilong mo, dugin sipon ka. Mangani kabuday maginhawa. Uti, ano ko nung sinisang doktor? Makuha lang ko nung ina sa sulod sang pila ka adlaw? Kaslon ako bala sa madason nga si Mana. Kinahanglan gid nga ara ka. Kinahanglan nga mag-ayo ka na. Hindi ka magkabala ka Makatambong gid ako sa kasalin niyo sang labs mo. Pila ka adlaw lang, okay na ako Dapat lang no.
Kaya kung wala ka gani sa kasal ko, makalimtanay na lang kita nga duha. Buing. Ay, girl, may chika gali ako sa imo. Kaya hindi ba na, ang assistant ko, best friend sang sekretarya ni Mira? Hindi pag ihinampit sa ako ng ngalan sang babaeng ina, ha? Kinagabuk ka lang dugo ko. Okay. Last na ni Very juicy ini. Gani magpamati ka. Sige na. Nagapamati ako. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sunda sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Shane, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, matamis na paghigugma. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder.
kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Pamangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native dali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility, and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan
nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman ka mapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon. Nakarating na, bago mag-anim na oras, ang ating winner. Eto siya! Yes, mga kababuari, mga takot sa paghatag sang premyo sa aton unang winner sa mga adlaw, kaginawag taliaga pa. Aton first winner sa mga adlaw, Disyembre 16, aton sa Wato Panalo Part 24 promare na siya. Maklaim na sa iya siya premyo, bawde wanya gini, gagawon niya gini, kay gakalas-kalaso. Si Ma'am Jenny Galas, nasang Barangay Alihis, Siyudad, Chabacolod. Ma'am Jenny, good morning. Morning. Musta? Okay lang. Dok rami kayo mo. Nagrasyaga pa mo. Aba, mo na yung rason. Nami ang aga kay may grasya. Ikaw ang first winner natin. Kina ko naglawagin na si mo. Oo. Nasira sing aga, ginawag ta kanura sa mga 640. 640. Batean mo ngalan mo, ha? Gano ka to? Gano ka to? Bao, maayos ang iyong pangapin sa kung wifi, ha? Gina? Di pagkabati mo ngalan mo. Naurot ka pa inom mo, ay? Wifi kay kanyo. Ate, okay, no? Amat-amat lang. Tari mo premium, Ma'am Ginewa. 1,000 pesos cash, kag gift pack. Bao, may sigurado na ni ang pangnutsiboy na. Terrible ba? Solve ang problema. Na? Solve na ang pangnutsiboy na may cash pa. Humlad palad, be? Grabe ba? Mahulog niya daw ni pujutanay mo kanay pag daw sa ongid. Okay. Una nga panid. 100 pesos. Ikadua. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Ikaanom. 600 pesos. Ikapito. 700 pesos. 8. 800 pesos. Siyam. 900 pesos. Kompleto sa klibo. 1,000 pesos. 1,000 pesos. Ano tanig 1,000? Nang pangdugan siya boy, nakagdugang POP para sa lason. Bogo, do, why pa nakagi pilo imo nga. Inaw pa. Bogo ino ko tagualo na na para pang New Year kun ta. Oo, para kun maino da bursa sa New Year, whole year round may. Hindi ka na mawadaan. Oo, taguon ta lang na o gaston. Yan, gasuhon. Gaston. Sige. O, salamat. TV imo nga padya kag agdaot tong mga katubad balay mo. Una sa kanan, thank you kay Lord sa grasya sa mga ginapad niya. Kag sa Wanto Panalo, Part 24, kag sa mga sponsor, kag sa mga sab sa mga radyo, kag sa RFN. Damo din salamat. Sa mga tupal barayda, may traman kamo para maka-avail mo kamo present nga inaw-inaw nga 1,000 ka gift pack para pang Noche Buena. Do ka kwan gastuhon no? Nugo no? Inaw-inaw po. Gakalas-kalas way pagkagipilo. Oh, timente ka patugapon ulog. Oh, meron pa man ha. Okay. Sana lang ka-draw para pang grand draw. Pag grand draw, abi. Butang ta, Ma'am Jeannie, abi, sa grand draw ta, kaluyan, abi, ka makakuha sa 1 million. Anong ta 1 million? Anong plano? Bakal balay, kay iway pa ko balay. Oh, very good. Very good, no? Sakto na. Sakto na. Bakal house and lot, para at least imo na gidya forever. Why problema? Ati mayo man na. Oh, yes. At least siya way kina problema, way kina kulba. Oh, kay mayara ka na yan. Ati very good na. Base pa lang Puti gabay pa, no? Puti duhan gapon ng pagdala premyo. Kwan ni na entry. Sige, salamat gid Ma'am Jenny Galas, no? Ara bit-bitay mo premyo kami isa pa kawardan mo kami. Kada mo sa mga bit-bita ang balde nga pula usang grocery kag 1,000 ka pesos. Ari pagid bumbuke may isa pa. May special draw winner pa kita. Dahil lang gid ang atong special draw winner magabato naman siya sang kwan
sa radyo kag cash prize ano nga aton nga special draw winner man mabit-bit ya pang bata yaw si Ma'am Johanna Manangkil na sang Barangay 35 Siyudad sa Macolod. Johanna, good morning. Morning. Bit-bit mo pa bata mo. Kapailan mo nga bata? Ti white katubinlan sa balay nyo? Okay, no? Kagina, ginawag ka man bilang special winner, okay? Replacement winner ka, no? Sa aton nga special draw. Ang imo premium ba to nun, 500 pesos cash, kag brand new limited edition nga radyo, no? Sang bumbo. May flashlight, may emergency light, lead ni saya, LED ni iyang bulb, dugay ni mapunder. Kag importante, wala niya nalansang sa isa ka stasyon. Pwede mo yung malubag-lubag. Pwede mo yung may choice ka, puti din ka public, kung sa bumbu radyo, mati anong ubla ni Johanna? Tiyangge-tiyangge. Mo din nga proof of purchase is Omega Pain. Sino gagamit sila? Si tita ko. Siya pa man yun. Sa ati mayo man, no? At least waywase, no? Basi nga haboy mo ang taklob, magamit mo. Nga proof of purchase. Sa rin ang premium mo, kaya doon katulog pa ng bibi mo, guro. Bago ng tulugan, gawon. Ibig isa na nagkakamot, kaya isa nagakunan. Kaya isa nagakungkong, okay? Unang daho, 100 pesos. Ikadua, 100 pesos. Ikatatlo, 300 pesos. Ikaapat, 400 ikalima. 500 pesos. Tamak mo may radyo ka na, may 500 pesos ka pa. May mga entry ka pa ginahulog sa bong. Gatipon pa lang ko. Gatipon pa proof of purchase. Di nga, gahulog para sa aton nga nagilapit ka granda. Ano mambal mo, Johanna, si mo premyo? Thank you so much. Git sa Bombo Radio, kag sa mga mga sponsor bala. Imo to nga tagpad bala ito ba pag ibitira to sila okay. Wala sila. Magpadala man sang entry. O sa aton to panalo part 24 promo. Okay, kay do mabudlay. Bitbita, sige. Pwede mo bitbit. Okay, sige. Sige, Jonah Manangkil, nasa Barangay 35, Siyudad sa Bacolod. Aton sa quadruple placement winner, aton special draw. No? Nagdawag siya 500 pesos cash, kag isa ka brand new limited edition nga radyo. No? Bombo radio set. Mga kabuo. So, kamumandara para magdawag sa aton nga mga pa-premium adlaw, cash prices, gift pack, kag radyo, with cash price pagid. Padala ka mo sa inyong mga ente kay basi ka bumam na sunod nga winner naton sa aton to panalo part 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Direkta din sa Studio B, this is Bombo Dennis Rubican. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Dahon sa kalibuhon ihampol sa ulo sa nagabalingaso nga agtang dugay-dugay hilanat mauntat kagagud mahawasan ang dahon sa kalibuhon lagaon kag pugaon kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amarguso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masamay bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig?
Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig? Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito ulit kami upang magbigay aliw sa inyong lahat.
Kami lubos nagpapasalamat sa lagi niyong pagtangkilik sa lahat ng dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na inihahandog naman sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang karugtong ng Nasa Dulang Buhay na isinulat ni Nathaniel dito sa ating dulang, Recuerdos de la Vida. At ngayon, ating pakinggan ang karugtong at mga kaganapan sa buhay ni Nathaniel. I have loved you more than I could. Pinag-uusapan namin si Mia. Pero, nakatulog na pala si Nathaniel. Napansin kong nalulungkot siya dahil madalang naming nakakasama ang anak niya. Pwede sanang magkaanak pa ako. Nananaginip si Nathaniel at bumubulong siya. Celeste, Bigla niya akong niyakap. para mo ng awa, Celeste. Huwag mong ilayo sa akin si Mia. Mahigpit ang yakap sa akin ni Nathaniel. Celeste. Celeste. Patawarin mo ako. Gumising ka, Nathaniel. Celeste, Nathaniel. huwag mong ilayo sa akin si Mia. Nananaginip ka. Masakit ang mga braso ko dahil Adelpha. sa sobrang pagkahawak mo. Patawarin mo ako, Adelpha. Pinapawisan ka na. Teka. Ikukuha kita ng pagpapalitan mo at kukuha ako ng tubig na inumin mo. Sandali. Nathaniel, kumusta ng pakiramdam mo? Pasensya ka na, Adelpha. Hindi ko alam kung bakit ganun ang napanaginipan ko. Nakita ko sa panaginip ko si Celeste. At gusto niyang kunin sa akin si Mia. Ay, sobra mo kasing naiisip si Mia. Mula nang magkasama tayo bilang mag-asawa. Nananatili si Mia sa piling ni Nana Gertrudes. Tinutuon niya ang sinabi niya sa akin. Ano bang sinabi sa'yo ni tatay? Anak mo pa rin si Mia. Sige. Matulog na tayo. Pasensya ka na. Huwag mo nang isipin yan. Sige, huwag mo ding masyadong isipin si Mia. Sabihin mo sa akin kung kailan hindi ka busy para dalawin natin siya. Buti naman at dumalaw ka, Adelpha. Hindi ka ba pupunta sa tindahan mo? Napapangiti niyo ako, Itay. 1 linggo lang kaming nakitira ni Nathaniel sa mga magulang ko dahil sa pagkasakit ni Inay. Oo nga pala. Ano ba kasi itong naiisip ko? Nakakalito. Baka pareho kayo ni Nathaniel na namimiss niyo si Mia. Napanaginipan niya pa si Celeste kagabi. Ano? Gusto daw kunin ni Celeste ang anak nila sa kanya. Ginising ko dahil masakit ang pagkahawak niya sa braso ko. Ay, iba talaga kung wala si Mia. Nakatira na kasi siya kay Gertrudes. Tumatawag si Nathaniel, Itay. Siguradong tatanungin niya ako kung nasa pwesto ako. Hello? Napatawag ka, Nathaniel? Adelpha, nandyan ka pa ba sa bahay niyo? Ha? Ay, isa ka din, Nathaniel, ah. Nalilito ka na din.
Hindi pa napag-usapan natin na babalik tayo sa bahay nyo? Oo nga pala. Siya nga pala, huwag mo nang kunin ang sasakyan mo. Susunduin kita. Dadalhin natin si Mia. Ay kung ganon, sabihin mo kay Nana Gertrudes. Oh, kailangan pa ba yon? Puntahan na lang natin. Sige. Kasama mo pala si Mia na magsusundo sa akin dito sa pwesto, Nathaniel. O iha, kumusta ka na? Tita Adelfa, miss ko na kayo. Sinindo ako ni Papa sa paaralan at sabay-sabay na daw tayong pupunta sa bahay. Tinawagan ko si Mama at sinabi kong hindi na kailangang sunduin ng driver ni Mia dahil ako ang susundo sa kanya. Anong sabi niya? Iyon, baka magagabihan daw sila. Kaya iuwi muna natin si Mia. Sinabi ko kay Lola na dahil may pupuntahan silang okasyon, ay uuwi muna ako sa bahay. Mabutit hindi ka nila sinama, Mia. Isasama niya sana ako, pero tinawagan naman ninyo ako, Papa. Kaya nagbago ang isipan niya. Kung ganun, tara na. Dadaan tayo ng lulutuin kong ulam. Ay, teka lang, Tita. Parang nakita ko si Tito Jack. Ano? Wala naman. Baka guni-guni mo lang. Mia, nakikita mo ba si Jack sa paaralan ninyo? Hindi naman po. Nako, kung anong nagtatanong mo sa dalaga mo. Sige, halina kayo. Papa, Tita, masaya ako dahil makakasama ko kayo ngayong gabi. Kung pwede sana, kung papayag si Lola, makikitira na ako sa inyo. Mia, pinapanood mo lang akong kumain. Kumain ka na. Bakit hindi ka ba gutom, iha? Gusto ko lang kayong panoorin, Lolo. Ang sarap ng kain ninyo. Sige, kumain ka na. Alam kong ito ang paborito mong ulam. Sana magustuhan mo ang luto ko. Sige, kakain na po ako. Masarap. Hindi gaya ng mga niloloto ng katulong ni Lola Gertrudes. Panay karne. Ganyan talagang mayayaman, Mia. Siya nga pala, naalala mo pa bang buhay ng mama mo? At nung nakitira tayo sa lola mo? Napansin ko nga, Papa. Hindi kumakain ng gulay si Lola. Puros karne. Pero mabilis naman siyang kumain ngayon. Alam mo bang napanaginipan ng papa mo? Gusto ka raw kunin ng nanay mo sa kanya. Ano po? Patay na si Mama, hindi ba? Ay, nako, panaginip lang iyon. Namiss ka siguro ng husto ng mama mo, Mia. Papa, kung papayagan ako ni Lola, gusto kong dito na po ako titira para mas masaya. Pero ang lola mo ang malulungkot. Naintindihan ko ang lola mo. Mas malapit kasi sa paaralan ang bahay ni Nana Gertrudes. May sasakyan naman si Papa. Ay, nako, kain na nga lang tayo. Mamaya na kayo magkwentuhan. Napakasarap tong ulam. Apo, bakit ka pumasok dito sa kwarto ko? May sasabihin ka ba sa akin, Apo?
Wala ka bang assignment? May 2 subject lang, Lolo. Pero mabilis ko lang matatapos yun. Ay nako, talagang napakagaling ng apo kong to. Nagmana kay Celeste. Kaya pa ako nagmana, Lolo. Lo, katapat natin ang kwarto ni na Papa at Mama. Baka marinig tayo ni Tita Adelfa at magseselos pa. Ay, alam mo po, mabait si Adelfa na stepmother mo. Nakikita mo naman kung gaano siya kabait sa'yo. Hindi kanya pinagseselosan. Totoo yan, Lolo. Parang tunay na anak ang turing niya sa akin. Masaya ngayon si Papa, kaya masaya na rin ako. Ay, may sasabihin ka ba sa akin? Ba't ka pumasok sa kwarto ko, Apo? Lolo, makikitulog sana ako sa inyo. Ay, walang problema yan, Apo. Kahit ako na-miss na kita. Salamat, Lolo. Ay, nako. Ay, iyakap pa ako. Dito ako, Lolo, ha? Bakit hindi ka ba nahihiyang makikitulog sa akin? Ay, mabaho ako, Apo ka. Hindi ka ba nahihiya? Dalaga ka na. Ano naman kung dalaga ako, Lolo? Nako. At hindi naman kayo mabaho? Ay, nako. Itong batang to talaga. Hindi ko alam kung nagkukunwari kang hindi mo ako napansin. Parang hindi mo ako nakilala. Nakalimutan mo na yata ang marami kong naitulong sa'yo. Ay, hindi ko makakalimutan ang utang na loob ko sa'yo, Jack. Naniningil ka ba? Akala ko na dahil sa closeness natin, ay tayo ang makakatuluyan. Pero mas pinili mo ang taong dati nanloko sa'yo noon. Pakiusap. Huwag mo nang alalahanin ang nakaraan. Sana huwag mo na kaming guluhin. Talaga bang masaya ka sa piling ni Nathaniel? Hindi mo kailangang tanungin sa akin yan. Mag-asawa na kami ni Nathaniel at nagmamahalan kami. Talaga naman, ano? Alam kong nakita ka ni Mia kahapon. Hindi ko alam kung anong pinaplano mo. Baka maghihiwalay din kayo. Kaya nakahanda ako. Oh, anong masasabi mo? Oh, Jack. Bakit ikaw ang sumagot? Nagtataka ka kung bakit nasa akin ang cellphone ng asawa mo? Siyempre. Ibig sabihin nito kasama ko ang asawa mo. Alam mo ba kung nasaan kami? At kung ano ang ginagawa namin? Huwag kang manggulo. Hindi ko naintindihan kung bakit hindi mo matanggap ang pagkatalo mo. Mayaman ka. Maraming babae sa buhay mo. Ha? Ayop ka. Siniraan mo ako kay Adelfa. Hindi yan totoo. Hindi! Oh, mas nauna pala kayong dumating, Nathaniel. Kasama niyo ba si Adelfa? Hindi, Lola. Tumawag kanina ang kapatid niya. At sinabi niyang tinakbo ulit nila ang tatay nila sa ospital. Pagpasensyahan niyo ako kung pumasok kami kaagad dito sa bahay niya. Walang problema sa akin. Kasama mo naman si Mia. Lola, may sasabihin sana ako sa inyo. Baka pwede po akong bumalik kina Papa?
Pagod ka bang makitira sa akin, Mia? Mas malapit dito ang paaralan. Nathaniel, ano bang pinagsasabi mo kay Mia, ha? Mama, Lola, sarili kong desisyon nito. At kung hindi ninyo ako papayagan, hindi ko naman ipipilit ang gusto ko, Lola. mabuti na lang. At hindi pinilit ni Mia na makitira sa atin. Baka yan ang sanhin ng hindi yung pagkakaunawaan kay Mama. Lalo't nagtatrabaho ka sa kumpanya ni Nana Gertrudes, Nathaniel. At yan ang pinagpapasalamatan ko sa biyanan ko. Ikaw ang hiniisip ko, Adelfa. Ayaw kong madamay ka. Hindi niya siguro ako idadamay. Wala akong kasalanan. Sige. Mauna na ako sa kwarto natin, ha? Ipagpatuloy niyo kay Itay na mag-usap. May naalala ako, Nathaniel. Hindi na ba nanggugulo si Jack sa inyo? Hindi naman daw pumunta si Jack doon. Mula nung huli siyang nagpunta sa tindahan ni Adelfa, Itay. Ay, loko talaga si Jack. Grabe naman at inagaw niya ang cellphone ni Adelfa. At siya ang nakiusap sa iyo. Ay nako, professional naman siya at magaling naman siya sa tingin ko. Hindi ko nga alam, Tay, kung anong iniisip ni Jack. Mabutit hindi ka pumunta sa pwesto ng asawa mo. Nako, baka kung ano nang nangyari. Nakaalis na siya, Itay. Mainam kung ganon. At mainam kung magkaroon na kayo ng anak ni Adelfa. Para hindi mo mamiss si Mia. At para lalong tumibay ang relasyon niyong mag-asawa. Mabuti naman kung magkakaanak kami ni Adelfa. Walang imposible sa Panginoon. Kung talagang bibigyan kami ng anak, bibigyan kami. Kahit isa lang. Siya nga pala. Bibili ako ng bulaklak na ibibigay ko sa kanya. Bibili din ako ng chocolate. Naalala ko nung nanliligaw pa ako sa kanya. Hanggang sa nagkaroon kami ng relasyon. At naalala ko din ang pagdating ni Celesta sa buhay ko. Siya ang pinakasalan ko. Oh, nandito ka pala? Jack. Baka naalala mo ang pagpunta sa pwesto ni Adelfa at inagaw ko ang cellphone niya. Ba't ba hindi ka tumitigil, ha? Kung sakaling lulukohin mo ulit, Nathaniel, handa akong sumaklolo sa kanya. Anong tingin mo sa asawa ko, ha? Tingnan mo kasi, bakit ginusto ka pa niya kung ilang taon siyang nag-move on sa'yo? At ngayon, ikaw ang pinakasalan? Oh, ano yung hawak mo? Para kay Adelfa ito. Butit dumalaw ka sa bahay, balae. May kasama mo ba si Mia? Ano ka ba naman? Nasa paaralan pa si Mia sa ganitong oras. Pumunta lang ako dito dahil gusto kitang makausap. Hindi yata maganda ang pagtira ng apo ko dito sa bahay niyo. Balae. Baka kung ano-anong pinagsasabi niyo kay Mia. Kaya ganun ang sinabi niya. Abay, wala kaming ganyang plano. Masaya naman siya sa bahay. Pagkatapos, hinihiling niyang bumalik sa inyo. Nilalayo ko siya sa anumang pagmamaltrato ni Adelfa. Hindi ko mapapatawad ang babaeng yun kung sakali.
Tay, pumunta pala si Mama dito sa bahay. Pero ba't ganun ang sinasabi niya tungkol sa atin? Ay, nagulat nga din ako, Nathaniel. Bakit naman natin mamaltratuhin si Mia? Magaling ang anak mo. Kaya na niyang magdesisyon. Sa tingin ko, Itay, pinagdadamot niya si Mia sa atin. Hindi naman siguro. Hindi niya tayo mapipigilang dalawin si Mia. At ang pwede rin namang dumalaw sa atin si Mia kung kinakailangan, di ba? Nathaniel, andito ka pala. Hindi ko napansin ang pagdating mo. Siya nga pala, tumatawag ako sa iyo kanina. Pero hindi mo ako sinasagot. Hindi ko siguro narinig. Baka noong nag-uusap kami kay Jack kanina. Ano? Kung ganon, nag-usap kayo ni Jack. Talagang hindi niya tayo titigilan. Hinahamon yata ako ng loko. Pakinggan bukas ang karugtong ng rekwerdo sa buhay ni Nathaniel mula sa panulat o pag-ayos ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog naman sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. In love with you till the end. Plant Kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagkalapad nga ang isa ka klase sang sining nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldi. Nagadangat sa isa ka metro o kung 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kung 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sining nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red. Nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos